Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38. Action Reports, first portion. Mga preskak ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pizza 7 na bulan sang Marso tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, mando sang DILG nga dumilian ang mga tricycle sa national highways hangkat sa mga LGO suno kay Gobernador Lacson. 5 ka bulan nga bata nga lalaki nadala anod sang ilabalay sa Suba sa barangay Takuling, siyudad sa Bacolod. Balita nasyonal, isyu naton. Karon nga aga, kumpirmado, sang Cardinal Santos Medical Center nga na-admit sa hospital ang isa kalalaki nga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Sa ginpagwa nga payag sang bululngan, padayon nga nakitaan sang sintomas ang virus ang pasyente matapos ini magpositibo sa testing. Sa karon, ginsaylo ini sa Research Institute for Tropical Medicine. Suno sa hospital may nagakaigo nga tikang nga ginahimo sa tanan nga naka-close contact sa pasyente sa idalom sa ginapatungman nga quarantine protocol sa Department of Health. Sa karon, tanan nga close contact sa pasyente kuno ang wala man sang sintoma. Padayon ang paglapta sus porte halos bilog kalibutan na ang ginigo sining COVID-19. Ambot silingon, delikado na siya. Ang pungsod Pilipinas lang ang wala nagadamo ang among kagaw bangod sang aton panahon. Ining mainit nga panahon, nagaigo ini siya sa mga babugnaw nga mga kapungsuran nangalapkap ba ini sa halos bilog nga kalibutan. Karon, ang tagsa ka ginaigo sang COVID-19 magagasto kag nagatigana sang dalagko nga budget para lang pakigbatuan ining paglapta sang COVID-19 nga nagutas nga sang madamo nga kabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na morning. Kamusta? Ang bilog nga Dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamustang sagahanay kagabi? Porte nga baha nga nagluntad hindi lamang dire sa siyudad sa Bacolod, lakip na sa pila ka kabanwanan kag kasyudaran sa bilog nga probinsya. Porte nga buo sa ulan, umawas ang tubig. Porte nga baha dire sa Bacolod kag iban nga bahin sang probinsya. Porteng traffic, grabe ang baha. Ang aton patrol kagabi wala man untat nga rinagumba ang balita upod kay Aksyon John Diaz. Grabe ang performance kagabi. Was-was wala kagdo. Te karon nga kagahon niya, padayunon niya ini pagi sa paghatag sa aton sa nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Bangod sining malain nga panahon, tugas ang low pressure. Kamusta honta? May ara bala pagbulubaylo sa mga nagapanguna nga mga balaklon kag presyo sa merkado. Balita sa patrol. Opod kita. Sining wala untat nga balbal ni Aksyon John Diaz. Salin kagabi, tob-tob karon nga kaagahon. Aksyon John, morning, aber, balbal. Was lang ko namay, ariya lang ko namay. Good morning sa tatanan nga mag-aksyon. Mga ag-aksyon, Fred. Sa tatanan nga matag para matiyang patakal live na report sa Gyapon. Dito naman kita sa may limited public market. Isalan doon ang matag natin si mga obserbasyon. Lapot siyak, pwedeng lapotsak dari sa aton nga mga dala noon sa palibot dari sa limited public market matapos man ang pagbubo sa ulan kay wala man untad dari pagpanilhig sa mga street dealers nga na-assign dari mismo sa may limited public market kay pag-an basta kani mag-ulan ang tanan nga nagaparanago nga mga plastic mga basura kay giban pa ginampang kalkalera kay ginapang apapay man dala man ginapang anod Jackson Fred rason to nga dari makita naton dala noon naton karon nga kagahon apisar nga nagsubside man ang baha Action Fred pero sa gihapon ang pila diri kay mga basura ang aton makitaan sa kilid sa dalan. Amo na pinaka-obserbasyon diri naton especially kon sitwasyon sa palibot ang aton naman pagambalan. At least karon nga aga kanami na sa aton naman nga panyempo mga kaaksyon na banayan ayan na ang aton panahon. Kung galo mga aton pagambalan jurujutay na lang hindi amo gid na sila kadamo like kumparar mo kagabi nga konsiderin mga kaaksyon pertige jay ang kaduloma sa aton naman nga kalangitan samtang kon top ati nga nagasige nga bunok ang ulan ang buo sa ulan nga wala tatanay nga mo man na posible rin kung nga nagbaha manggid sa pila ka orador sa palibot sa surad sang Bacolod mga 53 areas mong ang aton to record nga nakuwagi ka naman sa City Disaster Reduction Management Office. That was the latest update Action Fred, no? Pero sa gihapon wala wala nagkalingkang atong tanan ka mga kaaksyon ang mga konsumidor ang mga nagapangumprabi sa pinalaman ka mga merkado o nagpamaka sila man tag sa mga preparasyon sa pagpamahaw karon ginamang aga ilakip man ang pilanila ka mga kinanglanon diri sila tag sa panimanay. Hindi gimadula of course ang mga presyo diri sa mga ulutanon nga gin check karon nga aga pero ang tanan rather ang basic commodity amo gini aton kinanglanon mga kaaksyon ang presyo sa bugas ang importante sa tanan may baluan naton mong kung kumusta ang presyo sa bugas kung nagsaka kung nagpanaog ang presyo sa ni kung nagpabilin sa gihapon sa kaangay nga presyo aba preparara ang mga kaaksyon ay matagsa ka mga papel ang ingatagsa direct ka mga ballpen lista agad na ka mo giya sa presyo sa mga balagton sa merkado publika karon gid lamang aga ready na ari mag-aksyon ang pinakaling presyo naman diri sa mga balagton. Umpisa naton sa Bulobahado diri mi sa Burdagol pero ginaling ini
Burdagol ang kalinsuraya kido baraghal bla no. Ang presyo ni mga kaagsoon nagadalaga naman 42 pesos ang kada kilo mga kaagsoon. Di mo silingot kayang kaya ginano kung na medyo ginakulang naman ang inaman mo naman dala nga budget pwede kagit ka bakal burdagol anay. Outit ng 42 pesos naman ang kada kilo sini. Miyari man mga kaagsoon ang ginatawag naton nga Princess Premium. Kung sa tawag nga prinsesa na no, premium ini nga klase naman sa bugas nagadalaga naman ng 49 pesos ang kada kilo sini mga kaagsoon. Mayari man diri nga ginatawag nga premium grade pero lokal ini sa nga ginaling nga bugas nga nagadalaga naman 47 pesos ang kada kilo sini. Mayari man mga kaagsoon diri nga ginatawag nga special rice. Ang special rice nagambo naman 58 pesos ang kada kilo mga kaagsoon. Kung gusto mo naman medyo mahal-mahal pero naami niya nga bugas ng puti-puti lang itsura niya. Niyari man diri mga kaagsoon special rice no ang tag 50 pesos man ang kada kilo sini mga kaagsoon. Tingnan taon nimo presyo diri sang bugas wala man may pag-ulag sa public market. Hindi kita kakita diri nga mo ginakadamo wala nga mga presyo sang mga bugas or rather sa mga NFA rice especially nga sa taas grabe gilayon kagolpi man nagsurot kung baga ining presyo sa bugas do nagapabilin siya naman nga regular pricing no depende man gyapon sa kalidad sang bugas. Kung ikaw nakabalo budget ikaw dara mas maayo gid man mabakal ka na lang balaw sa nga namit yung bugas pagkaon mo man sa imong pamilya. Pero hindi mo pagkalimtan nga dapat meron ka gina pares. Ang pares nimo of course sudan. Pero pinaka-the best ginaton nga marketing mo kung naaga na namit pagkaon laswa. Kung magluto ka laswa magkagsume pilaman ta diriwa ka mga presyo sa mga lutanon nga posible dito man nga mahimo o grabe maluto karon man nga aga di okay na. Prepara ang listahan man sa Japon ha. Meron ka din nga pricing o presyo sa mga pipino. May pipino namin, ibutang mo sa may pwede mo on juice, di ba? Namin tag 35 pesos, 30, 35 pesos naman ang kada kilo sinima kaagsoon. May mga baligyan din mga tangkong binugkos ini tagpulo ka pesos ang binugkos sang tangkong mga kaagsoon. May ari man binilog nga sayote sadtong sayote ni tag 5 lang kasi mo ang presyo ni gadalagan man na pulo top 12 pesos mga kaagsoon ang kilo. Sa baligyan nila naman sang sayote may mga sibuyas dahon kag iban pa. Pero kita check ang pinakoy nga presyo diri sa ato naman nga balakton karon gila mga aga mga kaagsoon kung na mga utanon may mga ang ato naman pag hambalan manong. Good morning. Ang presyo naman to nga. Nang pila sa mong presyo nung sang lettuce you know? Hindi, Chinese pichay. Pichay pila sa mong pichay no. Pilang kilo 40. Per kilo 40 pesos ang per kilo. Ano po yan? 25 may 20 man. Per kilo na. Oo. Nagbarato na sunod ba? Global. Ay, wala no? Samo. Oo. Okay. Pero ang imo ginakiyad kalabasa. Ano mo baligya ka mo kalabasa kinilo man or per size? Depende sa kung baka slice, hindi man. Pero pila na yung sanilo? Kung kinilo? Kinilo subong ko na lang. 15 pesos lang ang kilo. Damo, nagaling magnilote ka. Sinanay, mag-ginobra nga pakbet. Damo. Bakit pilang pakbet, no? 30, 35. Pero paano sa nga nag-depende sa price? Naman yun, sa completion naman yung mga... Kung sa unod ka ng pagka. Okay. May langka. Pilang langka sa mo, no? Sa subong, 25, may 30. Depende man, mayroong 30. Depende sa slicing. Oo. Okay. Ang tambo, ya? Tambo, subong nga mong mahal-mahal. Sa 100 ang kilo. Mahal ka yung tambo ba? 100 pesos per kilo. Pero doon mo naman nagaling. Hindi daw mo sa kilo. Inipis ka daan. Yung yung ubat? 30, 20, depende man sa pana. Meron din namin, ikunaga, magtanong ka kamote. Ato pilang kamote sa mga, no? 30 kilo. 30, 20 ang kilo sa kamote, no? Ano pwede mga nanita tayo? Mayari, bili sa karos malay, no? Kung hindi man ginawa, si mga kapital, si 20, si mga kapital. Si mga karakter naman na 80 pesos ang presyo sa karot. At isa, may araman rabanos, pilang rabanos ko? Barato, mga rabanos sa 20 ang kilo, 20, 30.
o sa imong nga mga utang, di ba? Ay si sa may tubang sa MBY Meat Shop, no, si Tatay Action Friend. Kaya rin siya, no, para ito siya dali ka mga ulutan noon, grado yun. May sideline ka pala uling ba, no? Pila-pila to sa uling niya sa mga uling. Ang uling ba, pinutos, sinit, 20 pesos. Long thing kagawin mo nga, Action Friend, no, dali sa may area ng Limited Public Market. Amo na presyo, dali sa mga ulutan noon nga, itong din check, meron dali ka mga isda, madali o mga shells, kagiban pa. Muna ginadagsa diri sa atong tarang nga magkagsyon, especially nga pangumpa diri sa mismo sa may limited public market karon gila mga mo di mga deposero nga salakyan nagabiyahe naman, pero wala problema magkagsyon ako na baha ang aton pagkawalaan kay tikrabanan diri nga mga lugar nga nagbaha kay nagilamang o kung kagabi nag-subside na amo to ginatsak nato na mga kaluro ito nga informasyon to kagabi atong interview nato ng Iloy sini namang 5 kabulang nga bata naman nga lalaki nga ginanod sa baha nadalasak inanod ang ilabalay ba ang mga opornyas balay ati nakaluwas kay tibalo maglangoy dino ang ilalong sa 5 kabulang nga bata nga ara sa may duyan hindi man kulogin mga action na friend. So, for man ang pinaka-uli ng mga paras dito sa mga balangkon, sa limited public market, karoon ginabang aga mga action, tandaan nato nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa lawas sa mga pagkuyang ko na paglubo sa ato ng function. Ang mahigko nga kolon, kagang indiregular na pagpagwa, sige ko sa lawas sa may dako nga papel, sa pagguba sa ato ng function, ang dapat imuon na simple ginamang mga action. Babas ko kung kikwasan niyo God, ang inyo naman immune function, paagi sa adaw-adaw nga paggamit sa super fiber. Ang super fiber amo ni pinakamadasig the fast acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines yan para mag-action magbakala sa super fiber ini may mo mismo makala sila naman nga klinika namtang dira sa J7 building tunga-tunga ginamang sandalan Galo kag Burgos Lacson sunod naman sang Bacolod Ragda sa Baton ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa Action sa Bacolod Action Radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Ay Sabado subong, no? Pero abierto ang Life Extension Clinic. Kag ready gyapon sila nga magbaton sa mga customer nga magbakal sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Kay kisa kun Sabado gapahuay ang mga doktor, pero abierto ang Life Extension Clinic, no? Kag pwede ka mo kabakal sa ila produkto ini pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasahi sang kanser, kagalo 105 kapamalatian ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Kay bisan sa Amerika, kag kaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal man sa tanan nga sangasang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ini. This time. Ikaw nang ginapamati ang namon
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Dugay-dugay may bag-o na kita. Nga tikang sa panahon, kaya ang ginisyo alas 2 pa ini sang kaagahon karon nga adlaw. Amo ini ang aton low pressure area. Ang Pag-asa may yellow warning level na. Diin ini nga mga lugar. Southern portion sang Eastern Samar. Southern portion sang Samar. Leyte. Southern Leyte. Southern portion sang Negros Province. Inaliwat, southern portion sang Negros Province. Siquijor. Bangod sini, ang pagbaha posible kag san mga nalupyakan o nanubuan nga mga lugar kag posible man ang landslide sa nabukid nga bahin sang among kaprobinsyahanan. Ti ang public kag ang Disaster Risk Reduction and Management Council ginatagaan kamo sang abiso nga maghimo sang nagakaigo nga tikang. Monitor kita sa kondisyon sang aton panahon kag bantayan dugay-dugay ang bag-o naman nga advisory nga i-issue alas 5 karon nga kaagahon. Wala untat ang pagtupa sang ulan, wala man nagapahuway ang pagtulo-tulo padayon, nagalikop ang galom. Amo nang kabangdanan kun nga nagbalaha ang pila kabahin dire sa syudad sa Bacolod kag pila kabahin sang probinsya. Hindi maglubo sa 53 ka kabarangayan ang nagtaas ang tubig. Porte ang halos tanan nga pumuluyo, pulaw kagabi. Hala sag-as ang tubig nga nagsulod sa ila panimalay. Pila ka mga subdivision ang aton na monitor nga sumaka ba ng tubig. Bisan dito sa amon, porte man, daw ano-ano malang baybay nga porteng lulutaw sa mga kagamitan. Ang pila naton ka mga kaingod to, hasos ang tanan nga gamit, basa, pati ang ila ilislan. Porte, kapoy-kapoy sang saghanay mo. Ti sa balay kagabi may rescue team-an. Ang dua kapo, rescue nila. Ang mga tutoy nga gapunga-punga. Porte mo. Ti ang mga tutoy sa guanong kabilog, gapunga-punga mo, amak mo nga taga-tuhod ng tubig. Ti porting rescueanay kagabi. Porte, tining natabo sa bilog nga Bacolod, medyo kuha na ini siya, leksyon na. Nang aton ba mga sagbot, ang mga plastic na ton, hindi tahagad pilak, bisan din lang, gasupon ini sa aton drainage. Hindi man naton mapunggan na yaga, basta gani padayon ang pagbubo sa ulan,
ang tendency sinaya, masaka ang tubig. Tila minigay ko dito sa bukid, kag dumulog ang tubig, remember, ano nga tuig to? Nga bilog nga bakulod, linanas gisang baha, kay ang tubig naghalin sa bukid. Tingadaan kalbo ng aton bukid, pinamulod ng lagko nga mga kahoy nga gasuyop sa tubig, amo ng kabangdanan nga gabulog ang tubig sa mga kasyudaran. Porteo, baw ang traffic pagid kagabi. Sus, ang iba standard gid wa puli. Puli kay mo na nga perting baha ang alagyan, hindi kagig sa lakyan, porte pa ang traffic. Sus, amo ni siyang huol naton kon may mga kalamidad nga pariho sini. Extra nga pagalong, bulubantay lang kita. Sang tikang sang panahon, pamati adlaw-adlaw sa radyo para sa pagbulubag-o kapag hatag sang labing uli nga lakat sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Uy, nakabakal na kamuhabon, 100% natural habon, wala sa ginsimpon nga chemical habon, puro-puro, kag hindi makahalit sa panit, amo ini siya, ang Santon Plus Herba nga habon, may antioxidant na may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herba nga habon, hindi bala magkurinot ang inyong panit sini. Para sa ubin kag presko nga kutis, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kutis ka bagubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan. Pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Standby. Ay, hindi siya. Ariwa, ang resulta sang aton small town lottery first draw 32-18. Unang nga bula resulta 32 kag 18. Second draw ikadua nga bula 33-12. Ikadua nga bula resulta 33 kag 12. Third draw ikatatlo nga bula 7-3. Ikatatlo nga bula resulta 7 kag 3. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na ang ginapamay.
Di alam mo ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Pagkulong yun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 na. Puerte, no? Bisan na paano ginasolusikway ta ang pungsod sang Estados Unidos pero komitido gyapon sang 37 milyones dolyares nga aid sa Pilipinas kag 24 pa ka mga kapungsuran nga apektado sining makatalagam nga COVID-19. Si Mark Green, administrador sang Estados Unidos US Agency for International Development, nagsiling 37 milyones dolares ang ginkuha gikan sa kaban sa Emergency Reserve Fund para sa mga makalalaton kag delikado nga balatian. Ang among kadakuon sang kwarta amo ining ginpledge sa 100 milyones nga ginpalayag sang US State Department sa tong Pebrero 7. Makaangkon man ini ang pungsod Pilipinas para nga may ara kita gamiton. Ini siya amo ang pagpreparar sang
mga health emergency para sa point of entry, hatag sang pila ka mga pagbantay, budget, surveillance sa nagasulod, pagwa sa pungsod. Di mga 24 ka makapungsuran ang makabenepisyo sini sang ginpagwa nga 37 milyones dolares nga aid sang Estados Unidos. Puwerte man, no? Bisan paano, wala man sila gakalipat sa aton, amo na nga kita pitik-pitik ang Estados Unidos, pero padayo man nagabulig sa mga kapungsuran. Ini maayo man nga tikang, kay kung maproteksyonan ang atong pungsod gikan sa COVID-19, posible hindi na maglapta sa bilog nga kalibutan. Inigo na mo ang halos tanan nga mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan. Wala pa huway, adlaw-adlaw may gadugang, may nagapositibo sa COVID-19. Dasig sa mga lapkap sa iban nga mga kapungsuran. Porte, no? Dahil di mapunggan, grabe ang paglapta sa kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Oy, kapi-kapi kita na no? Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Wala niya kalamay. Kung may mga diabetes ka, patok ini siya. Kay natural sweetener lang. Nagapangapi na bugos nga pamilya, healthy pakabutanan. Gintunan gini niya sa mga scientifico dito sa Amerika, dito na diskubrihan nga kung berde pang kape, puwerte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Gini mo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may lisos ang mangustin. Loaded pa sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton kolon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita nga tag-3 kadlaw, hindi makaitsar. Oy, abyan, delikado. Kinalan ang higko magwagid. Kay ang resulta sina balatian. Kapi-kapi ka lang. Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo.
Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga erba. Sa palanakit sang kalot-alotahan, ibanyos lang ang Santon Plus Herbal Oil. Mayo man ini sa nagabutod dyan nga kabataan. Sakit yan, sakit puson. Ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal ka mo sini. Ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency, inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Baw kadako na sa jackpot. 270 milyones. 270 million. Kombinasyon in any order. 26, 53, 10, 24, 49, 12. Resulta sang 658, 26, 53, 10, 24, 49, kag 12. Sa ilo kita, 645 ang jackpot 8 milyones, 8 million. Kombinasyon in any order, 11, 32, 34, 36, 19, 40. Resulta sang 645, 11, 32, 34, 36, 19, kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod
sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na, Santon Plus Herbal Capsule. Amo ini siya number 1 nga magtunaw sa mga bukol nga nagatubo sa lawas. Tumor ka man, bukol sa baga, goiter ka man. Tunawon ina sang Santon Plus Herbal Capsule. Kaysang una, ini nga balatian, ginapaoperahan ini. Ang pag-opera okay man, o galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule ining mga bukol nga nagatubo sa lawas, iya ina tunawon. Kag hindi nyo pagpadugayon, basi mangin malignan pa ina. Mas babakod kung ang Santon Plus Herbal Capsule, ikombinar mo pagid sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya, ang nagapabakod sa inyo lawas, immune system, nga hindi kamo dali tapikan balatian sa tion sa pagkulokambyo sang panahon. Hindi ka dali tapikan trangkaso, obo, sipon, hilanat, kag iban pa nga pamalatian. So, ang kombinasyon maayogid sa tunga sang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Kaya wala man gabulag ang duha gaupod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na. Paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page.
News. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita. Mando sang DILG nga dumilian ang mga tricycle sa National Highways hangkat sa mga LGO suno kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye sa ni Oponti Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Para kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, makabig nga isa kadako nga hangkat para sa ila nga mga opisyal sang Banwa Surado kon na probinsya ang damlaglang mando sang Department of Interior ang local government kon DILG pagi sa telecom sa nga si Eduardo Anyo mando sa mga local chief executives nga ikapatuman ang pagdumili sa mga tricycle sa national highways. Suro kay Lacson, posible nga madabo sang maga kontra o kon magapamatok sa nga plano bangod ang tricycle diri sa Negros Occidental ginakabig nga isa lamang sa ginapangabuhian sang pila ka mga residente. May suggestion si Lacson nga kung pwede panagutan lamang nga makabiyahe sa gapon ang mga tricycle apang pasundon lamang sa ginasaad nga kasuguan. Kinakabig man ang tricycle suro kay Lacson nga mga slow-moving vehicle kada dapat nga mag-agi lamang ini sa kilid kag ini magpatunga agod ini man makatuga sang sablag. Isa man sa alkalde nga nagistorya kay Lacson may kaataran sini among si Kabangkalan City Mayor Pedro Zaico nga ang ginapangalagaran nga syudad ang isa lamang sa may madabo nga mga nagabiyahe nga mga tricycle. Yari si Governor Bong Lacson. I just suggested na, maybe we should just really insist on these tricycle drivers that, they are slow-moving vehicles. They should be staying on the right side, not here on the middle. I think that's the very least that they should do. No? Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabako
Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan at mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ipa-action mo! Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita o. 5 ka bulan nga bata nga lalaki. Uy, nadala anod sa ilabalay sa suba sa barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Ba kagabi ni. Ang detalye upod kay Aksyon An Defensor. Aksyon An, please go ahead. Mayong agaksyon na Fred, ginanod sang baha ang 5 ka bulan nga bata ini nga lalaki matapos nga narumpag ang ilang balay nga ini nahamtang sa kilid sang suba sa Purok Malinong sa barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Action Fred. So sunod diri sa kay Kimberly Bulak, 24 anyos, among ining tiya sang biktima. 7 sila ang yara sa sulod sang balay sang nagsaka ang tubig sa suba kay madumduman aksyon na Fred ang humalin mga alas 4 tubtub na nga magabi. Action Fred, tuman ang pagbubo sang ulan kabangdanan ngati may pila ka mga area diri sa syudad sa Bacolod ang nagsaka ya ang tubig. So isa man diri amo ni ang sa suba nga kun sa diin ti nahamtang lamang sa kilid ng gid mismo ang ining puloy-an man sang pamilya sang sining ginanod iyang 5 ka bulan nga bata nga lalaki. Action na Fred. So ini man ang kabangdanan nga narumpag ang pader sang foodman kag nagtupa sa balay nga mo naman ang ginhalinan kun nga ang ginanod ini sang tubig baha. Dugang pa diri ni Bulak nga wala na nila nahingagaw ang bata nga ini ginkilala sa kay Jake Lawrence Tortosa tungod sa kakusog sang tubig nga nagaanod man sa ila. Sa paglaragway ni Bulak nakasuksok sang orange nga bayo ining si Tortosa kag naka-short nga puti. Galing kati sa mga tandaan nila antes pa man natabo ang ining pagka-anod sang ila yang balay, dala sila ginabutang nila ining si Tortosa sa duyan. Hindi kami siguro talong lang tama kami sa bang patay. Kay ako kanina, yung paminsan ko na nila, ayaw na ko ginawa nga makaginawa ko sa babaw, kaya tinugay-dugay na ko sa dalom. Kaya kasi pusog sa tubig, kabutwa dayon. Kaluyan, kabutwa pa ko. Tapos, nakita ko mga upot ko nga, lalagit na ko nga ang bata, ganyan 5 months. Sa piyak nga bahin Action Fred, ginpahayag naman ni Barangay Takuling, punong Barangay Lady Glass Gonzales nga sa karon padayon ang ila nga search and rescue operation sa area kay ti basi pa lang makit-an ining bata. Kay suno pa sa kapitan, ilaman nga i-evaluate ang lokasyon agud iya nga i-rekomendar
sa housing ining pamilya nga naapektuhan. Kag syempre maghahatag man sang financial assistance ang barangay para sa pamilya, subong man itap man ni Kapitan Gonzales ang DSSD Bacolod agud iya nga makakuha man sang assistance halin mismo ya sa syudad sang Bacolod. For our end, sa barangay, i-evaluate tanay ang location sa ilan na balay. I recommend to sila for housing siguro, no? Natuon sa danger zone ng ilan ng mga balay. Amo ni ang balita, una sa balita na sa Aksyon, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48. Pobre mga bata, no? Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for a Philippine Standard Time, las 5:51 na diri kita. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon, John Diaz. Aksyon, John. Action Fred, nagdangat sa Capinas and Milpesos Cabalor sang kahalitan ang ginbilin o kagintugan ng sunog ng luntad kagabi sa engineering building mismo sa SCI West Negros University nga nahamtang naman sa Dalan Burgos dari mismo sa sulad sang Bacolod. Ang sunod actually nagluntad mga atak na alas 5:10 sang hapon kag na deklarado ni fire out mga atak na alas 6 medya na sang gabi. Action Fred, dito sa mga sunog dito nakitaan nga may pila ka mga damages, partial damages sa pulo tanan ka mga hulot o kanabi nga mga kwarto nga maging tupok sang kalayo. Wala pa man naibuluan gid ang origin o kung ginalinan gid sang kalayo. Action Fred, kay base man sa statement nga ginpagwa abig sa tagdumalahan sang SCI Radio ginpalabot nila sa may Bureau of Fire Protection Bacolod nga wala makuno sang supply o linya sang kuryente dra mismo sa mo sinadra nga building o galing lang kay ginatsak nila ba sa may bantay nga mga posibilidad nga ginalinan abi sang kalayo. Action Fred, lakip na ang pila ka mga baga o dabi
aso or other sigarilyo nga ginaboy nila sa musinang mga building kumo medyo may kadugayan na gidmaan nga mo sila dira mismo nga establishmento. Ginausisa karon sang mga bumbero ang posible ginaliran sang kalayo kay natalaan nila kabalikan ang amo nga building para patagayunan sang investigasyon karon naman nga aga. Sa dugang pagid nga balita Action Fred, isa na ka personal nga nagpadangat sa reklamo sa isang police station number 1 bukod sa ligarang nga robbery o kon pagpangawat nga nagduntad sa Valdevia Pension House sa Dalan San Sebastian Barangay 13 Ciudad Sang Bacolod. Ining tagreklamo ang ginkilala kay Joper Bugabila, 25 anyos, residente mismo sa sitio Puting Bato sa sulod naman sang Navotas. Sulod ng investigasyon sang tagreklamo ngayon sa sulod sang compound sang Pension House iyan diskubrihan pagi sa pag-check sang closed circuit television o kung CCTV monitor nga may isa ka wala niya makilalaan nga persona nga nagkawat sang iya naman nga baga ka kusariin ini nga bag mismo Action Fred ang may unod din pila naman ka mga importante nga mga dokumento may mga gamit niya ka mga cellphone kay ibang pangapagkabutan nga nagdangat naman 10,000 ka pesos na ibaluan sa ulihit ining persona pagi naman sa pagpamangkot dira sa pila ka mga pumuloyo nga aligasyon diri ining ang suspetsado ang nagamanayuman sa isa ka public utility vehicle dama mismo na amtang wala doon nga dira nagapark sa area sa barangay 13 Sulad Sang Bacolod. Mga balita gikaraman sa Batol karon gid lamang nga rekta sa Batol ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ang mga... Life Extension. Sandigan Tinugsan probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,